Gabok nga poste sa kuryente sa Haro, Iloilo City ang inapayag masobra 30 na katuig nga wala sa gihapon na islan. Ginpa 1 Western Visayas mo. Hiningin tutukan ni Darren Marie Sarmiento. Nanigulang na kag nagkaapos si Nanay Nida apang ang poste sa kuryente sa ila lugar sa Zone 2 Barangay Demokrasya Haro wala gid kuno na sa pakan kag mapakayo. Ang kahoy nga poste magluwas sa Gabok kag nagahilay na. Nagalambod man ang mga wire kag ang metrohan. Mama, edad ko 65 na. Buhay pa si mama, ang area ni siya nga daan. Di mga suban naglumadlagan, mga 40 years na isa ako pagbanta, buro. Makapila na kabeses nga gindangop sa mga residente ang ini nga problema. Hasta na lang nagbaylo ang electric distribution utility sa syudad ang ilang nga poste amuman sa gihapon ng plastada. Yung kaduan man kuno sa akon nga pakaisa na nga kagawad, okay man kuno to ging kaduan niya. Wala to na kuno kung sano. Ti karon nagawori kami kay basi hindi ta masiguro bla nga kung may mabot nga mga bagyo nga grabe hangin kundi tama ka delikado para sa amon. Nagakahangawa karon ng mga residente nga matumba ang Gabok nga poste labi na nga mabaskog ang hangin kag hinalilang nga nagatupa ang mabaskog nga ulan. Sa pagpakigaangot sa GMA Regional TV sa More Power nagpasalig ini nga inspeksyonon ng lugar agud maaksyonan ang problema sang mga residente. Mga kapuso sa inyong mga problema, reklamo kag issue ipa 1 Western Visayas mo. Ipadangat paagi sa 1 Western Visayas hotline 0921-8267-723 o kung magtawag sa 329-2110 kag 434-6528. Pwede man magbilin sa mensahe sa 1 Western Visayas Facebook page. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.